Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports. Aksyon Balita. Kagkaroon ang inyong news team. Sunday edition sa Aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Sa mga headlines, sa mga balita lokal. Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nagpapanaog sang mandog nga nagadumili sa pagpadulong sa mga patso sumugod sa Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Yahe sang sa fast crop sa sulad sang Bacolod padulong Iloilo magasugod buwas nga adlaw. Sa mga balita nasyonal, pinalgalistahan sa mga kandidato sa 2022 elections ipagwa sang COMELEC sa bulan sang Disyembre. Mga napatay bangod sang Bagyo Maring nagsaka na sa 23. Aksyon Balita Sunday edition sa Aksyon! Mayang hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Oktubre 17, 2021. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa detalye na sang lakat sang panahon. Ginalauman na magalumon nga kalangitan kag may lapta-lapta nga pag-ulan sa Metro Manila kag ibang nga bahin sang pungsod Pilipinas bangod sang northeasterly surface wind flow o kon localized thunderstorm. Sa 24-hour public weather forecast sang pag-asa, ginapaandaman ang publiko sa posible flash flood o kon landslide sa tiun sang mabaskog nga pag-ulan. Samtang ginalauman man ang laka nga pag-ulan sa Western Visayas kalakip na ang probinsya sang Negros Occidental kag sulad sang Bacolod subong adlaw. Ang adlaw magabot tak na alas 5:48 sang aga buwas nga adlaw Lunes kag magatunod tak na alas 5:55 sang hapon. Kag karon sa detalye sang laka sa mga balita lokal. Nagmando si Bacolod City Mayor Evilio Lunardia ang temprano nga pagsira sa pampubliko kag pribado nga mga patso lakip man ang Memorial Parks kag Columbaria umpisa Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2, 2021. Ini ang base sa Executive Order No. 50 Series of 2021 nga gin-issue sang alkalde para man sa public health kag safety protocol sa pagdumdum sang Undas Season 2021. Nasaad sa Section 1 sang mando ni Lunardia ang pagbisita sa mga patso ang ginatugutan tubtob 30% sang venue capacity umalin Oktubre 15 tubtob Nobyembre 15, 2021 pero temporaryo magasira sa Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Sa pagsira sang patio sa nasambit nga piazza, ginatugutan ang paglubong pero dapat istrikto nga masunod ang mga health protocol kag makatambong lamang ang mga immediate family members. Gintugyan naman sang ang kapulisan, Philippine Army, traffic enforcers, barangay tanod kag iban pa nga force multipliers para sa peace and order sa sulod kagwa sang patio. Okay?
Personal nga nakigbahin sa vaccination team sa Carlota City si si Mayor Dr. Rex Salanduon kahapon nga adlaw Domingo adlaw Domingo sa Villa Caridad Covered Court sa syudad sang La Carlota. Ang pagbakuna nagumpisa alas 7 sang aga tubtob alas 2 sang hapon sa 700 ka doses ng Pfizer COVID-19 vaccines ang gintalana para sa unang dose. Ginpabaluman ang sang syudad sa ila mga residente nga may natalana ang raffle draw sa Disyembre 30, 2021 so din pwede nga makadaog sang brand new nga tricycle, laptop kag high-end mobile phones ang mga fully vaccinated individuals. Inang gin-sponsor sang lokal nga gobyerno sa pagpanguna ni Mayor Halanduon kag aprobado sang sangguniang panglungsod. Nagpanguna sa may pinakadamo nga bagong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas ang probinsya sa Negros Occidental nga may 153. Sa report sa Western Visayas Center for Health Development, 153 ka bagong kaso o kung sa 153 ka bagong kaso sa Negros Occidental, 151 diri ang local cases samtang duha ang LSI. Ginasundan ini sang syudad sang Bacolod nga may 86 kag probinsya sang Iloilo nga may 71. Ang probinsya sang Capiz ang may 27 ka bagong kaso sang COVID-19, 24 sa syudad sang Iloilo, 6 sa probinsya sang Guimaras, 5 sa probinsya sang Antique, kag 2 sa probinsya sang Aklan. Nadugangan sang 373 ka bagong kaso sang COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 139,098. 480 naman ang record nga naka-recover sa COVID-19 kaya nagdala sa kabilugan nga 122 sa 150 ka mga total recoveries. Sa karon 13,144 ang aktibo ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Samtang wala naman sa may na-report nga napatay bangod sa COVID-19 sa Western Visayas karon nga adlaw, kag ang death toll ang nagdangat o kung na nagapabilin sa gihapon sa 3,272. Nakabaton ang Comelec Bacolod sang 99 ka mga petisyon batok sa mga nagparehistro malin Hulyo 1 tubtob Setyembre 30, 2021. Sunod kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Kanya, Webes nga adlaw tinalikdan nga simana sang ila nabaton ang petisyon gikan sa mga oppositor. Lugang panikaan niya ila pag-ausisaon ng petisyon sa pag-upisa sang Election Registration Board o kon ERB hearings sa Oktubre 18 kag 19 sa Ayala Malls. Yan payag ni Kanya 22 tanan ang petitioner gikan sa lain-laing nga barangay nga nagapilar o kung nag-aligar nga hindi nila makita sa ilang barangay ang nagparehistro. Pinakadamong oposisyon ang na-record sa barangay Mandalagan nga may 29. Sa muman nga adlaw magapatigay ng Comelec Bacolod sa mall satellite registration sa Ayala Mall. Kita 2022 complaint o oppositors. Not necessarily nga transfer, but ang is hindi ko nila makita sa lugar na nasa ilang lugar. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Kanya. Sa iban pa nga balita lokal, nagpanumdom si Social Security System SSS Regional Communication Officer Charis Avila sa mga pensioner nga maghalong sa mga scammers kag fixers. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpayag ni Avila nga madamo nga mga pensioners ang nagkabiktima sang scammers apang wala man sila sang may mahimo bagod wala sang may nakapasaka sang kaso. Iklaro man ni Avila nga libre ang proseso sang transaksyon sa SSS kag wala sang may ginasukot sa mga pensioners. Nagwa ang nasambit nga padugyan ni Avila kasunod sang report nga madamo sang pensioners ang nagkabiktima sang scammers na diin sila ang ginapakato sa SSS agud magperma sang dokumento nga wala man ginabasa ang kaundan. Kag ang resulta loan application ini nga wala man sila nagabenepisyo. Naibaluan ng mga pensioners ang mahimo maka-loan sang tubtob times 12 depende sa ilang monthly basic salary o pension. Magabalik ang pagbiyahe sang fast crab alin sa syudad sang Bacolod padulong Iloilo kag vice versa. Sumugod buwas nga adlaw Oktubre 18.
Suno kay Mr. Frank Carbon, nagpakig-angot ang tagdumalahan sang Ocean Jet sa mga fast crop operators kaya nagpahayag nga silang una nga mga biyahe bilang kabahin sang experimental trips. Pagpatag ni Carbon, luyag sa manegosyante nga naobserbaran ang volume sa mga pasahero o may baluan kung makasarang na magbiyahe ang iban pa nga fast crops. Sa gipagawa nga schedule of trips sang Ocean Jet, duha lamang ang schedule sang biyahe din sa Bacolod, padulong Iloilo, kag duha man ang alin sa Iloilo, padulong sa syudad sang Bacolod. Kita 20 na para ma-test namon ang volume siyang pasahero. Kung magdulungan kami, kasi puto kami, coordinated ang schedule, etc. Oo. Tungod nila, wala ka masapan man, fuel, buwas guro to. Nabatian si Mr. Frank Carbon. Ginpasaka na sa Police Station 9 ang kaso nga frustrated homicide with robbery batok sa duha ka mga persona nga suspetsado sa paglutang kay Philippine Drug Enforcement Agency. PDEA Agent Investigative Officer Intelligence Officer 1 Jason Yola sa Oktubre 5 sa Barangay Kabuog, syudad sang Bacolod. Suro kay Police Major Richie Guhe, Biyernes nga adlaw Oktubre 15 sa gin-file ang ini nga kaso sa City Prosecutor's Office batok kanday Patrolman Jake Salgado kag Janeline Manto. Sa pinakahuling nga investigasyon, si Manto ang ulihin nga nakachat ni Yola antes sa tabo ang pagpanglutang. Dugang paniguhi, si Manto ang may live-in partner nga si Jomi Biesa nga best friend ni Patrolman Salgado kag ila naman common friend ang biktima nga si Yola. Dugang paniguhi, nakilala sang biktima si Salgado kag na-identify Manila ang getaway vehicle nga daan nga Toyota Corolla nga ginapanigian sang amay ni Jomi Biesa, nobyo naman sang kaupod nga akong sang isa sa mga suspetsado. Ginpayag maniguhi nga service-related kag personal ang motibo sang amo nga insidente. Ginabulong karon sa San Carlos City Hospital ang 48 anyos nga babae matapos ginbuno kagabi sa syudad sang San Carlos. Ang biktima ginkilala kay Jeneline Capillan, samtang ang suspetsado amo naman si Roldan Igloria, 25 anyos, lunsay nagapuyo sa Carmona, Barangay 3 sa among syudad. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ginsulong ni Igloria ang biktima kag ginosisa ang nangintunaan sang mainit nga pagsinabtanay. Dugang pa ni Aurita, nagkuha sang kutsilyo si Gloria kag ginbuno ang biktima sa iyang abaga. Sa kapilyan ang ginabulong karon sa ospital, samtang si Gloria ang nahunong sa custodial facility sang San Carlos City Police Station. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:50 sa mga balita nasyonal. Pinal nga listahan sa mga kandidato sa 2022 elections ipagawa sang COMELEC sa bulan sang Disyembre. Mga napatay bangod sang Bagyo Maring nagsaka na sa 23. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros,
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activity. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:57. Kagkaroon sa detalye na sang balita sa national.
Ipagwas ng Commission on Elections o COMELEC ang pinal nga listahan sa mga kandidato para sa 2022 elections sa bulan sang Disyembre. Sunod kay COMELEC spokesperson James Jimenez, ipagwa lamang sang COMELEC ang pinal nga listahan sa tion nga napangkakas na ang mga nuisance candidates. Magasugod ang evaluation sa nag-file sang Certificate of Candidacy kon COC subong nga bulan sang Oktubre tubtob sa Disyembre. Sa records ng COMELEC, 97 ang nag-file sang COC agad magpapili presidente, samtang 28 naman sa pagka-vice presidente. Dugang pa ni Jimenez, mahimo maglabot sa 95% sa mga nag-file sang COC sa pagka-presidente ang kakason sa listahan. Nagsuwestyon ang COMELEC nga maghimo sang bag-o nga lahi nga nagalimit sa pagpangkampanya sa social media ay labi na ang kalabanan sa mga kandidato sa 2022 elections ang ginapaabot nga magpangampanya online sa tion sang pandemic. Sunod kay COMELEC spokesman James Jimenez, ila lamang ma-monitor ang mga kandidato nga nagapagawa sang advertisements kag boosting sa social media post. Una na sadto nga ginpayag ni Jimenez nga maila ma-monitor ang expenditures o kung ginagasto sa mga kandidato pero wala sila sang may mahimo sa temprano nga pagpangampanya. Ang campaign period sa local nga maang mag-uumpisa sa Marso 25 tubtob Mayo 7, 2022. Samtang gintalana sa national naman sa Pebrero 8 tubtob Mayo 7, 2022. Samtang ginpayag ni Jimenez nga sa issues ng flying voters, mayara sila sang biometrics kag identification system para sa pag-screen sa mga voter registrants. Ginako ni Senador Manny Pacquiao sa itong Biyernes nga naghatag siya sang kwarta sa isa ka pagtililipon sa Batangas pero ginpanginwala ang isa ini kasahi sang vote buying. Magluwas sa kwarta na nagtagmat si Pacquiao sang grocery kag bugas pero ginpanginwala niya nga namakal siya sang boto agud magdugay na siya o bangod madugay na siya nga nagahatag kag nagabulig sa mga nagakinhanglan. Ginrason pa ni Pacquiao nga indi pondo gikan sa gobyerno ang kwarta nga ginpanagtag niya. Nagpadulong si Pacquiao sa Balayan, Batangas sa itong Webes kag nagpanagtag sa relief packs sa may 7,000 ka biktima ng paglupok sang Bulkan Taal. Natalana nga ipagwa sang Senate Blue Ribbon Committee sa masunod nga semana ang inisyal nga findings sa ginaligar irregularidad sa pag-usar sang pondo sa COVID-19 response. Sunod kay Senador Richard Gordon, magluhas sa proposed legislation, ang preliminary report ang mag-highlight kung paano malikawan ang procurement law nga kagin-aligar bayulasyon sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ginklaro ni Gordon nga ang hindi pa matapos ang investigasyon bagod igasomon pa sang komitiba ang iban pa ang personalidad nga involvado sa operasyon sang Pharmaceutical Corporation. Para kay Gordon, madamo pa sang pamangkot nga wala pa sang sabat kag may nagakatugiban pa sila sa tion nga may mas testigo nga sinuman nga resource person. Sunod pa sa senador, importante man ang attendance sa resource person nga yara sa gabinete. Ang investigasyon ang nagresulta man sa pag-file sang proposed measure sa paghatag sang special risk allowance sa mga healthcare workers. Nanawagan ang isa ka infectious disease expert sa publiko nga hindi magkumpiyansa bago nagpabilin nga mataas ang utilization rate sa intensive care unit sa mga ospital o kung ospital bisan nga nagdubo ang bag-o nga COVID-19 cases. Sunod kay Dr. Ronjin Sulante, hindi maayo ang numero sa gihapon ang bag-o nga mga COVID cases nga yara sa 7,000 tubtob 8,000. Sa datos si Sulante, bisan naganubo ang bag-o nga COVID-19 cases, ang ICU utilization ang mataas ang gihapon sa 75%. Nag-aapilar man ini sa publiko nga mas maghalo ang kasunod nga amat-amat nga ginabuksan sang publiko ang ekonomiya sa Metro Manila nga ginpaidalom sa Alert Level 3 tubtob Oktubre 31. Samtang ginpahayag man ni Sulante nga layo pa ang malabot o kumalambot sang pungsod ang herd immunity kag dako ang tsansa nga liwat nga istriktuhon ang community quarantine.
Nagpabutyag sang kabalaka ang grupo sa mga doktor kasunod sang pagpanubo sa COVID-19 Alert Level 3 sa Metro Manila. Sunod kay Dr. Maricar Limpin, presidente sang Philippine College of Physicians, ginakabalakaan sa mga doktor kung hindi gadayon makahimo sa nagakaigo nga tikang ang gobyerno sa tion nga magsaka ang kaso sang COVID-19 sa Metro Manila. Ginpunto man ni Limpin nga sa piyak nga nagdubo na ang kaso sang COVID-19 nagapabilin sa gihapon nga puno ang mga ospital. Dugang panilimpin, ginakulang man ang staff sa mga ospital bangod nga madamo sa ila ang nalatnan sang COVID-19, samtang ang iba naman ang naghalin sa trabaho. Bangod siniluyang nilimpin nga dapat ibatuman sa gihapon ang hugot o kung sang hugot ang tanan nga mga health protocols. Nakarecord sang 6,913 kabago ang kaso sang COVID-19 ang pungsod Pilipinas karon nga adlaw Domingo. Ini ang nagdala sa kabilugan nga kaso nga 2,270,368. Samtang nagdangat naman sa 10,237 ang narecord nga nag-ayo sa COVID-19 kag ang total recoveries ang yara na sa 2,578,052. Ang Pilipinas ang may 81,641 kaaktibo nga kaso sang COVID-19. Na-record man ang 95 ka namatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll ang yara na sa 40,675. Nag-abot kagabi sa Pilipinas ang dugang nga 207,090 ka doses ang Pfizer vaccines kag ginbakal sang gobyerno nasyonal. Pasado las 8 sang gabi Sabado sa nag-abot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang mga bakuna. Ginpayag ni National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa ang o abot nga mga bakuna ang pagagamiton sa mga minor de edad nga may edad 12 tubtob 17 anyos. Naibalo ang suno kay Bosa ang vaccine doses ang iga-distribute sa Cebu kag Davao City. Nagsaka na sa 23 ang nagkumpirmar nga napatay bangod sa Tropical Storm Maring sa pungsod Pilipinas. Sa impormasyon nga nabaton sa National Disaster Risk Reduction Management Council o kon NDRRMC, 40 ka mga fatalities ang na-report sa mga local DRMOs apang gina-verify pa ang 17 nga nabilina. Ang mga gi-report nga napatay ang gikan sa probinsya sang Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Ilocos Norte, Cagayan, Palawan kag Benguet. Samtang naglabot naman sa 2.17 bilyones pesos ang bilis ang kalitan sa agrikultura kag masobra 1 bilyon ka pesos sa infrastruktura ang ginbilin nga halit sang bagyo. Masobra 7,400 ka mga balay sa Ilocos Region, Cagayan Valley Region, Cordillera Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas kag Caraga Region. Sa pinakauling nga balita national, ginakinahanglan na ang pagpadala sang payong o kon kapote kon magwa sa puluyan. Ini matapos nagsulod na sa pungsod ang La Nina phenomenon o kon ang panahon nga mas madamo ang pag-ulan. Sunod sa pag-asa sa panahon nga ini paabuton ang above normal rainfall condition humalin Oktubre 2021 tubtob Marso 2022. Ginalauman man nga may 4 tubtob 6 pa kabagyo ang mahimo magsulod sa pungsod. Ginasiling ang sinasiglangan nga bahin sang aton pungsod Pilipinas ang masami ginaulan ang posible nga mas maapektuhan pa sang ginatawag nga La Nina. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay Size. Good evening lang kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Ma'am Ana Sinoro, Sir Melvin Penafiel, Rico Clarito, good evening. Salat mayong gabi man, Ma'am Ana Sinoro, Graciel Doroteo Latosa, good evening. Melanie Calvesa, good evening. Aksyon Radio Bacolod, good evening. Elisa Arellano Idanio, mayong gabi. Rochelle Fulgencio Susana. Monitoring sa Banuasang Don Salvador Benedicto, Gerald Gadudo, good evening. Martin Aliling, good evening. Sir Alex Fuentes and Flor Edka, maayong gabi the same man kay Jesse Calamba Repuso Jr. and Judy Florentino kag Ana Sinoro.
Kag inyo na batian ang nagapanguna nga mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition karon nga adlaw Domingo, Oktubre 17, 2021. Mga ka-aksyon, 69 ka adlaw na lang antes ang adlaw sang Pasko. Kag 76 Diaz na lang antes ang tuig 2022. Standby na sa mga masunod nga programa diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat akong inyong atag balita Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.